Tribe of Liberty, amat-amat na isaylo sa bago nga mga BJMP facilities. Ginaligar pagsalakay kag pagkapatay kag pilas ng katapos ng militar sa gihulngan gin panginwala sa army. Sa Balita National, presyo sang bugas posible magsaka sa bulan sang Oktubre. Mag-release sa benepisyo sa health workers antes ng papasaka sang ila sweldo ginapatutukan sa gobyerno sang pila ka grupo. Maayong aga Bacolod, mag-aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 3, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Good morning mga ka-aksyon. Happy weekend. Happy weekend, Aksyon Eden. Yes, happy weekend and happy first Saturday of September. Burr month. Burmans. Action Third boy. day of the Burmans. Super easy. Pila na lang ka days? Pila na lang ka days? Ti jutay na lang na. Aranaw. Oh, ano ka man. Christmas. 113 days na lang before Christmas. O, dasig na lang. Kag 120 days before year 2023. Hoy. Ay, dasig na no. 113 buwas tanong 112 na lang na. Amo na. Dasig na sa. Kasagan mag-isip. Nasibdo. Kung po sila Buwas lang mataas ka para. Amo na. May ano rasang bunyag ron? Karon pa man. Karon pa man. Mga alas 9. Ikaw man tong bunyagan. Amo na nga maninay ko gani. Nano ko ni mo yaman. So mayong aga dira sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook, please like, follow and share sa aton nga FB Live. Sa mga miyembro dira sa Energy Fans Club, aga pa di sila blaya, kita ko sila. Aga pa di sila tinamyawanay. Ay, no? perfect. Kurti ang mga they become a family na sang sige na bla tamyawanay bla no. Basta good vibes lang per me kada aga. True. Because Kadagas na magabi. oh, you should start your day with a smile, with good vibes. Parang ang bilog mong adlaw, good vibes man. Yes, perfect. So maayong aga dira sa mga tricycle drivers naton, mga tricycle drivers, mga jeepney drivers, e-bike drivers, taxi drivers, sa mga vendors naton dira, sa mga merkado naton, sa mga kapihan, maayong aga man sa inyo sa nagapalangapi dira. Yes. Dumudamo na ta sa mga kapihan nga suki, no? Gani. Pero wala ka pa ginamit nakadtuan ay. Wala pa gid so far. Okay. Iban gani garo nagasunggod na kay wala makadtuan bala. Oh, may sige lang sila patamyo, kagambalamban nga palibre sila. Librehon man sila Di mabayad kami. May mga kapihan ni Chona, kapihan ni sa DK kapihan ni Lani, sino pa na nga mga kapihan, no? Sa nagapalangapi dira, maayong aga gid sa inyo. Kadamo sa mga kapihan ta nga kwan no? True. No, nagid sa aton action din so si Dennis Richard Timor Roma, our president. Good morning. Yes. Oh, ang iya nga ara pa sa sakatre. Pero gatanaw na sang Christmas. Sa bintana iya. Si Feby Alvarez dira sa Murcia. Feb, ang aga dira sa imo. Sa kay Kagawad Haide dira. Good morning. Kay Kapitan Teresita Vinyas. Good morning man. Sa Talutog. Barangay Talutog dira sa may Banwas ang Murcia. No? Billy Albay, morning man. Kay Kurt Nathaniel de la Torre. Sa may Purok Dulunan na Hacienda Guba sa Central Maaw. Maayong aga dira. Si Nelny Realista is also watching. Dira sa Idalom. Good morning. Sige. Kay Mama Homalomena, may agaman. Melinda Demerin, good morning. Naga-monitor sila kuno dira sa may syudad sang La Carlota. Kay Ating, good morning Ating. Ating, magaga. Si Kim Eriman. Oy, why si Ating subong kay Saturday? Wala Saturday. Phil Alonsagay sa Japan, morning. Miss Jenke Delagdon sa Phoenix, good morning man. Standby na sa mga balita lokal.
Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa mga balita lokal, amat-amat na ginaokupar sa mga persons deprived of liberty ang 6 ka mabago tukod nga mga pasilidad sang Bureau of Jail Management and Penology diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhelio, ini ang kabahin sang decongestion program sang BJMP National. Dugang pa ang iban nga pasilidad ay hindi pa maokupar bago dura pa sang perimeter fence. Ginpahag man ni Duhelio nga base sa building code, dapat mayara sang 4.7 square meter nga espasyo ang kada PDL, kag kun ini ang basihan makaakomodar sang 10 ka PDL sa isa ka selda sa bag-o tukod nga mga pasilidad. Sa madaan nga pasilidad, 4x4 ang takos ni sa din 30 to 40 ka PDL sa ang nagaokupar sa karon. We are now occupying, starting to occupy ang mga newly constructed jail buildings naman as part of the congestion program. Mostly sa ila subong ginagamit pang may iban nga unoccupied pa for lack sang perimeter fence. Ang kabahin sang pahayag ni BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhelio. Ginpanginwala naman ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga may natabo nga pagsalakay sa detachment sa 62nd Infantry Battalion sa siyudad sang Giulngan sa Agosto 30 nga ginkapatay sang duha kag pagkapila sang isa ka katapo sang militar. Sunod kay Pasaporte, pagpatalang ang ginahimo sa mga New People's Army. Dugang pa ni Pasaporte kung matuod ini nga natabo, hindi nila ini matago sa media ilabi na sa pamilya sang ginaligar na patay nga mga katapo sang militar. Ginpanugyan ni Pasaporte sa publiko nga hindi magpati sa mga kabutigan sang NPA. Nahibaluan sa press release nga ginpadala sang Leonardo Panaligan Command New People's Army, ila ginaligar nga kabutigan ang pahayag ni Pasaporte subong man ni 3rd Infantry Brigade Commander Major General Benedict Arevalo nga nagahuyang na ang ila sini nga puwersa. Nagpatigayo naman ang Bacolod City Police Office ang simultaneous focused police operations sa syudad sa din 14 ka mga wanted persons ang nagkaladakpan sa 19 ka mga police operations ang ginpatigayon. Sa mga ini, isa ang inakabig most wanted kag 13 ang other wanted persons nga nagapangatubang sa nagkalain-lain nga kaso. Ginapatigaw na sunod-sunod ng operasyon sa Agosto 30 tuig 2022. Gindayaw man ni Bacolod PNP Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang operating units kang katalagan sini angot sa nagapadayon nga kampanya batok sa kriminalidad kag iligal nga mga aktibidad. Nakuha naman ang 7.1 milyones pesos nga balor sa shabu sa Bacolod City Police Office sa sulod sa isa ka bulan nga drug operation. Sa bulan sa Agosto, 40 ka police operations ang ilan nahimo nga nagresulta sa pagkadakop sang 46 ka mga drug personalities. 36 diri mga drug pushers kag 13 naman mga drug users. 65 ka persona na pasakaan sang kaso sa paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, magapadayon ang ilang kampanya kontra illegal nga droga sa buligman sang Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit sang Police Regional Office 6. Sunod kay Martir, ginpabaskog pa nilang drug monitoring ilabi na nga nagalapit na ang Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod. Sa ibang paraton nga balita lokal, ginmanduan ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Leo Pamitan ang Provincial Investigation and Detection Management Unit sang NOCPO nga buligan ang investigador sa kaso nga pagpatay kay Jimmy Calibho, 53 anyos sa Purok 2, Barangay Poblasyon, Banwa sang Kawayan, sadtong Setyembre 1 sang gabi. Kag ang mga suspetsado ang nagpakilala nga miyembro sang New People's Army. Sunod kay Pamitan, wala nila ginatolerar ang kaangay sini nga insidente, ilabi na sa mga miyembro sang peacemakers kag force multipliers sang ahensya. Ining si Calibho ang nahibaluan isa ka barangay tanod. Nagaparawagan man si Pamitan sa mapungluyo nga mag-ihibalo nga magiangot sa kapulisan para mapadasig ang investigasyon kag paghatag hustisya sa biktima. Sa katapusan nga balita lokal, ipadayo naman sang pamilya de Costa ang pagpasaka sang kaso bato kay Alfredo Cosio, 28 anyos,
sang Purok Andan Zone 3, Pepsi Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Dismayadong pamilya matapos gintanyagan sila sang 5,000 ka pesos nga bulig sa napatay nga si Jade De Costa, 28 anyos, temporaryong nagapuyo sa 4th Road, Fortune Town, Barangay Estefania, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Staff Sergeant Richard De Maala, investigador sa Police Station 3, tapusan sa pamilya ang pagpalubong sa ilahimata sa Syudad sa Sagay. Antes pa'y proseso ang pagpasaka sang kaso. Sunod kay De Maala, nakagwa na sa custodial facilities ng Police Station 3 si Kosyo pagkatapos ng 18 oras nga reglementary period. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Presyo sang bugas posible magsaka sa bulan sang Oktubre. Samtang pag-release sa benepisyo sang health workers antes sa pagpasaka sa ila sweldo, ginapatutukan sa gobyerno sang pila ka grupo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman nga ka-aksyon ining Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID. Mayong aga dira sa kay Rona Rihida Trava, kag kay Tatay Teddy Rihida, no? Morning dira, no? Si Ma'am Luisa Loeng Melos, good morning man sa imo. Kag kay Melchor Melos, kay Chay Indring dra, good morning. Good morning. Jocelyn, good morning man sa imo. Sige. Kay Merlin Flores, good morning. Monitor lang sila kuno dira sa Mahinigaran. Shout out sa family Liboon kag Flores. Ma'am Rona Rihida Trava, good morning. Greet ko ng happy birthday kay Rogeline Rihida Adlong. Yes, happy birthday! Happy birthday to you! Ay lang. Sige. Happy birthday! Rogeline Rihida Adlong. Kay Doy Arthur, maing agaman. Kay Maninoy ko da Juan Bolgalio. Kay Yes. Maninay Almadra sa Las Vegas. Yes, good morning Kay- kay Ma'am Vanessa Mayo. Yes, of course. Ma'am and- Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Good afternoon. Ikaw pa Hapon. Estriana, ikaw ni Action Dora, nag-chat sa sakon gulpi lang hamali. Aga sa no, tama pa Cairo man. Cairo, Egypt? Chiropractic na Oh. lang. Na ano ko man mo yun. Hambal ko hulaton lang si Doc Matt. Oo, Hambal ba si bali na tapag abot. Basig liko ng likod Kasi yung... nililiko ng likod namon. Kung hulaton namon. Kaya ka mahal, di ba Action Boy? Ang per session, bro, tag 5K. Depende sa mga depende sa mga chiropractor nga clinic. Pero daw, mo ginaila yung Muna. standard Action Boy. Kasi syempre may taripa na sila kung nubo to karon isa mga akig ng ispiyak clinic, di ba?
Feeling ko mapatukod na gid sila ni Ma'am Van Clean. Correct. No? I-train niya ta kita mang Cairo. Ay, pwede ako ya, mapakairo lang kuya, bahala ka din mo ya. Ikaw, pag dugangan, pwede mo, brava, no? Kay Maki Mac, good morning. Thank you so much sa pagpamati. Mami Von Busher, may agaman. Yes, morning, Miss Yvonne. Nelia Heronda Mapa, kag Faustino Capilio Navarro Jr., good morning. Kay Lino Palek, dira sa mga taga-Pandanon, kuno DSB, good morning. Nagdamo, nadubag ko lang sa nabasa. Lino Palek, oo. Ara na siya, galing kay Talagsalan sa comment mo. Ito na, ubos na nagito yung taga-DSB. Taga-DSB, ubos na da. Mayor Macmac da, morning da. Yes. May Flores Alcantara, good morning man sa imo. Si Josephine Lacson, ara na siya sa Kwan sa New York. No, si Josephine Lacson. Gilit niya lang iaapo nga si Lance Gabriel Batulan. Good morning kay Lance Gabriel Batulan from your Lola, dear. Lola. And belated ko no, happy birthday. Kay nag-birthday gali si Lance. Sige. Si Melili Oligo. Morning sa imo dira sa Banis Cafe. Kay sino ni Eden Villanueva. Kim France Villanueva, kuno good morning. Inatamya naman si Kim France Villanueva, maayong aga. No? Yes. Si Alex Montesa, maayong aga man. Dira sa mga classmate ko sa Batch 81 sa Ramon Torres National High School. Good morning sa inyo. Ara naman sila sa bantayan, guray. Ara sila ka pangapiyo sa limo. Balo ka ang bantayan namin na siya nga daw maka-walking-walking kadabla. Di sa mga classmate ko nga muna na mga edad namin na walking-walking. Ay, Klein. Walking, tapos after sinakaon, kag pangapi. Kaon nga pangapi. Oo. May gazumba mo na taguro ay. Ang buti may kasumba na da sa may bantayan, ha? Kung wala ay sugudan, totoo. Sugudan tabi. Ikaw ang kwan. Ako Ikaw ang zen. Umandam na. Z-Queen. Umandam na, hindi ka magsunod. Kay Teresa Linahakayaw dira, good morning. Sa kay Virgil Legaspi Coloso. Correct, kay kumari mo. Kumare, morning. Kag sa akon kumare, kag mangin ihada, tubi ko naman liwat. Kumare ko na siya, ihada ko pagid. Si Jen Buerom. Kay iya nga bata, to bla kay kasagin kasal bla nagmaninoy ko. Ti siya kaslon man siya, iya mamaninoy mo ko siya. Ti kumare ihada. Na mo na sa. Sila ni kumpare kag ihado, Arlene Buerom. Si mo man, parinoy. Parinoy, parinoy. Pare, man inoy. Maninoy. Kalaway man sang pariman. Or parimani. Parimane. Kita ka sa option. Si Lalaine Grace Ibarra kag si Maria Fe Abendan. Good morning dira, no? Gerald Hermino kag kay Jonathan Renaxe. Jonathan Escaner. Sa pamilya Escaner sa Purok Duran og Barangay Mailom, Bago City. Oy, taga Mailom dira, maayong aga sa inyo ha. Abang-abang kayo dyan. Andyan kami sa susunod na Sabado. Tagalog ulpi. Tagalog na sila. Tingin mo pa Mailom. Amo na, Tagalog to ang main dialect. Kami da sa sunod nga Sabado kay may ara kita dira ang activity ang Aksyon Radio Bacolod, no? Yes. So, i-welcome yung gigamit ha. May drum and bugle. Actually, si Action Boy ang pa-welcome. Ang mga masunod si Iya, okay lang nga, hindi magpa-welcome. Si Iya, gid. Kaya kabalo naman kamo. Uy, dapat low-key ka dadanay. Pero, hindi low-key ka dadanay. Pero duga, wala maglabay ka kay para matandaan nila. Napet na lang bala. September 10, no? Francine Nathalie Bautista, good morning, man. Dali lang na ko ma-evento sa duga pangugat ka. Sa Bautista, Monteras, Memis, Morales, Garcia family sa Barangay Maaw. Mga taga Maaw, good morning, man. Yes. Standby na sa mga balita national.
Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpaandam ang grupo sa mga mangunguma nga samahang industriya ng agrikultura kung sinag nga posible magasaka ang presyo sang bugas sang halin sa 3 tubtob 4 pesos sa masunod nga bulan sang Oktubre. Ginpahayag sang sinag ini ang bangod sa wala na mahatag sang gobyerno sa mga mangunguma ang humay o kung sa mga mangunguma sang humay ang cash aid nga pagagamiton kung tani sa panahon sang pananom. Tungod suno sa ila sa delay sa paghatag sang ayuda, nagsaka na ang presyo sang input sa kaumahan nga naging kamangdanan sa pagsaka sa presyo sang bugas. Ginklaro naman sang Department of Agriculture nga tungod kulang sa requirement nga kinahanglan para mapagawa ang pondo sa mga manguma, among rason nga wala mahatag sa husto nga tiyon ang cash aid. 5,000 ka pesos ang cash aid sang tagsa ka mga mangunguma. Ginpanumdum sang DOH nga unahon ang pag-stabilize sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas antes dulaon ang mandatory nga pagsuksok sang face mask. Sunod kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere, wala pa nakalabot sa endemic stage ng COVID-19 sa pungsod. Dugang pa ni Vergere nga kinahanglan man nga malabot sa gobyerno ang vaccination target. Madumduman Agosto 31 sini nga tuig sang nagpirma sa Cebu City Mayor Michael Rama sa executive order nga wala na nag-obligar sa pagsuksok sang face mask sa mga open spaces sa syudad. Ginpahayag naman sa isa ka grupo nga kinahanglan tutukan sang gobyerno ang pag-release sa benepisyo sang healthcare workers antes pang pagpasaka sang ilang sweldo. Ini ang reaksyon ni Alliance of Health Workers President Robert Mendoza sang ginpamangkot may angot sa pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngang iya administrasyon maghatag solusyon sa hindi palareho nga sweldo sa mga nurses sa pribado kag pampubliko nga mga ospital. Sunod kay Mendoza, tubtub subong ginahulat pa sa mga health workers ang mga benepisyo kaangay sang one COVID allowance kag health emergency allowance nga sang nagligad pa nga tuig sang ginanunsyo nga ipanagdag. Palayag ni Mendoza, malapit 60% sa mga health workers ang wala pa nakabaton sa ila OCA kay iban pa nga benepisyo. Gina-pa-review sa karon sa isa ka pasyal sa Philippine Federation of Professional Associations ang Magna Carta para sa Public Health Workers. Sunod kay PFPA President Dr. Benito Atienza, kinahanglan na repasuhon sang Kongreso ang Magna Carta agud matagan sang dugang nga proteksyon ang mga healthcare workers. Dugang pa ni Atienza nga sa karon, ang Pilipinas nag-eksperyensya sang brain drain bangod madamo na nga nurses, medtech ag physical therapist ang ginpili nga magtrabaho abroad agud makakuha sang dako nga sweldo. Una gin pangabay ni Atienza nga pasakaan ang compensation sa mga gin-deploy nga mga healthcare workers. Sa iba paraton nga balita nasyonal, ginpreparar na sang gobyerno ang 600 milyones pesos nga pondo kag 500 milyones pesos nga balor sang food packs para ipanagtag sa mga local government units nga nahalitan sang Bagyo Henry. Ginpahayag ni National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Rafi Alejandro sa isa ka televised public briefing ang Office of the Civil Defense nagpreparar sang non-food relief items kaangay sang tarpaulins kay iban pa nga family packs. Dunga pa, nagalambot sa 224 ang high-risk nga mga barangay sa Ilocos Region nga prone sa mga landslides samtang 44 ka mga barangay sa Cordillera Administrative Region ang may high-risk sa kalamidad. Manumduman nga nagsulod ang Bagyo Henry sa Philippine Area of Responsibility nga isa ka super typhoon apang naghinay sang Biyernes ang aga. Ginalauman nga magawa ang bagyo sa PAR Sabado sang gabi o kon sa Domingo sang aga. Naga-standby lang ang quick response team sang Department of Social Welfare and Development para sa Bagyo Henry. Sunod kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, iyan ay manduan ang mga regional directors nga mangin proactive sa prepositioning sa mga resources ng ahensya. Duga ni Tulfo, dapat makalabot ang mga ayuda sa DSWD sa mga low-income class municipalities. Kalakip sa mga ginapreparahan ni Tulfo, ang mga talatapan sa DSWD sa Regions 1, 2, 3, kag Cordillera Administrative Region. Sa karon, may 1.5 bilyones pesos nga balor sa stockpiles kag standby funds na napreparar sa DSWD. Ginpanumdum lamang sa ahensya ang sa mga residente nga maghalong, mangin alerto kag mag-evacuate kung kinanglanon.
Nagpagawa naman ang Department of Education sang bago nga pagsulundan angot sa kanselasyon o konsuspensyon sang klase kag trabaho sa mga eskwelahan sa panahon sang kalamidad bilang giya sa mga manudlo, estudyante kag iban pang mga school personnel sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Ginpirmahan ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte ang DepEd Order No. 037 Series of 2022 nga nagahatag sang health kag safety risk sa mga kabataan sa panahon sang kalamidad. Ang ining pagsulundan nagapasiguro sa constitutional rights sang kabuhi, ikaayong lawas, seguridad kag proteksyon sa propiedad. Sa katapusan nga balita national, target sang United Kingdom nga mapasakaan ang ila investment sa Pilipinas, ilabi na sa pagpaayo nga green investment kag infrastructure sa karon nga ang pungso nagatutok sa paghatag solusyon sa climate change kag environmental issues. Ang kolaborasyon sa environmental issues sa isa sa 4 katutukan sa bilateral relationship sang UK kag Pilipinas. Magluwas sini kalakip man ang natalakay ang trade and investment, science and technology kag maritime issue. Ginpahayag ni British Ambassador Laure Bufils sa itong Webes nga ang British International Investments mag-invest sang 500 million pounds sa Southeast Asia sa masunod nga 5 ka tuig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Good morning, anay dira kay Neda Paslon, Lalaine Grace Ibarra, morning. Nelny Realista, Jenny Solgon, kag Andy Saludares, mga aga kay Che Zamora, sumamang kay Rochelle Fulgencio, Susana. Good morning da kay migo ko Django Salgado, no, sang Jang's Gym. Kada Domingo, libre na daya. Kadto-kadto kada Domingo. Libreng ano? Ang sa gym ba sa workout bala? Ay, ito. Oo, libre na daya kada Domingo. Ang dada, basta para ko dipod. Para nga maka-sexy kapag yun. Okay? Na. Okay ka? Suguon pa ko daan, mabakal sa dalom. Susaka naman, tapos may nabilin, dalom naman. Mga ka-aksyon ninyo, mamatiyan ang aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Aksyon report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.